Mayong aga, alin man ko sa subong mga kauturan, kag mayong aga sa inyo tanan. Kabay pa ang Ginoo ang maging mauna sa atong kabuhi sa aton pagbugtaw. Malipayon kita nga daga atubang sa Ginoo, kag nagapangamuyo sa iya, kag nagapasalamat sa bag-o nga kabuhi nga kita sa bugtaw ta, nakita panapon ang kalibutan. Gani mga kauturan, sa sini nga mga inadlaw nagauas kami sang isda sa amon nga bodega. Ari gili ako subong sa lugar sang Antique, San Jose Antique, pero taga Binalbagan ako, Negros Occidental. Kag ari diri ako diri subong kay tungod sa kabalo ka naman kapigado gid subong sang pangabuhi. Kag isa pa wala ako sang eskwelahan. Kag wala ako sang tinipusan kundi nagasandig lang ako tanan sa Ginoo nga amo ang makahatag sa akon sang kaluwasan kag kalipay sa pagpangabuhi diri sa kalibutan. Wala na ako sang iban nga sandigan kundi siya lang ang akon Dios nga labing gamhanan sa tanan. Ani mga kauturan, mayong aga sa inyo tanan. Nagaawas kami diri sang isda kay tungod may bayar kami nga nagahulat dito sa igad para mag-awas man sang isda kag magbakal sa amon. Kani nagapasalamat gid kami sa dako sa Ginoo mga kauturan nga iya kami ginkaluy-an, iya kami gingrasyahan sa matag adlaw nga tanan, kag iya kami ginatagan sang kusog nga pagkigatubang sa mga trial sa kabuhi namon. Gani wala na ta sang iban pa nga sandigan kundi ang Dios nga labing gamhanan kag balaan nga espiritu among nagatuytoy sa tanan. Amo na gani mga kauturan, kinahanglan ginaton magbasa sang Biblia nga kundi sa diin among magahatag sa patumuturan sa aton, makapukaw sa aton kasing-kasing nga madugay ng katulog. Gani mga kauturan, ako gali si Henry Dadibas, isa man kataho nga makasasala naging bag-o sang Ginoo. Gani mga kauturan, samtang buhi kita, magpadayon lang kita sa pag-alagad sa Ginoo. Pagbugtaw kita sa kamatuoran. Kag magasimba sa buhi nga Dios. Kag balaan nga espiritu. Kag makagagahon. Kani mga kauturan, ari ako subong sa Antique nangayaw sa pagpanagat. Kay tungod kapigado gid sa Binalbagan, Barangay Canmoros. Taga Binalbagan ako pero nakaabot ako dire tungod sa pagpaninguha, tungod nga may pamilya man ta subong kag pigado gid kaayo, tapos wala gid ako sang tinapusan. Pero akon trabaho subong hindi ini masunod sang odikado nga mga tao kay tungod kami madamo kami sang diploma kung isipon lang kay tungod madamo kami sang naibaluan about lang sa pagpanagat nga hindi masunod sang may mga diploma diri nga bulpin lang ang iyatan. Kani mga kauturan, kabay pa nga kamuman ang mag-heart sa ang amon mga video sa matag adlaw nga tanan kay tungod mga kauturan wala gid kami sang mahimo sa among kagulingon kung wala ang Ginoo sa among kabuhi kag wala ang inyong nga suporta. Kag salamat gid kag maayong aga sa inyong tanan. Sa sunod ko nga video mga kauturan, magtagalog ako para hindi niya mo mabudlayan kag inyo gid tanan maintindihan. Haluan ko lang sang Cebuano kay tungod kabalo man ako sang tanan nga lengguwahe. Kag salamat gid sa inyo tanan.